Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaipiktibo, wala na sang iban pa. Inyo nabatan, ginadulong sa inyo sang Alaksan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alaksan. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:09 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa luwat mayong hapon na naman. Aksyon Reports After Edition, inyo sa nga pagpangalagad. Sa subong adlaw, wala kita sang Marso na Pisados. Ang bulan sang Marso mo naman ang mag-arangka. Nagbabay na ang bulan sang Pebrero. Ang Marso ti amo ng ika-3 nga bulan sang tuig 2020. Medyo pulo pasensya lang kay di kita balbal tudogid sang paghambalbla kay medyo may nabatsag kita sa aton sa ring tuman kasakit gid. Sige lang, importante maintindihan na. Sabong nga bulan, ari kita sa Fire Prevention Month, National Women's Month. Makabig naman nga lintin na season. Ang National Women's Day, magatupa ina sa Marso 8. May madamo nga mga festival sa pungsod sang Pilipinas. Una ining Lunes sa bulan sang Marso 2020. Action Reports After Edition sa gyapon inyo ka-aksyon. Action Marlon Heroboya. Una sa balita, una sa aksyon. Dari kita sa mga pangulong dinalan, una kita sa bansang balita lokal. Syudad ginatun-an ang pagpasar sang ordinansa angot sa istrikto nga pag-fill out sang mga nagasulod sa Bacolod. Sang Health Declaration Card. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Lieutenant Colonel Jovi Espinedo ipaidalom sa summary hearing tungod sa paglapas sa ginatuwag nga gag order. Una sa balita, una sa aksyon. Governor Bong Lacson ginpalibutan sang ginatos ka mga babae kaina. Ginpalibutan bangod subong amo ang selebrasyon sang Women's Month. Mga babaye nga empleyada sa Kapitolyo nagtipon sa isa ka seremonya sa Social Hall kaina. Ang pagtipon sa ikaduhang panalgan sang Kapitolyo nagpalakpak kag may paghinugyaw pa matapos isa-isa ginatagan sang bulak. Ang bulak nga halin mismo sa gobernador. Bulak nga nagasimbolo sang kaanyag sa mga babaye. Kanyag hindi lamang sa hitsura
kag lawas, kundi pati na sa pamantasan, kanyag sa gawi sa kinaadman kag disiplina. Filipino women ginakabig sang gobernador nga isa sa pinakamaayo sa bugos nga kalibutan kung trabaho ang paghahambalan. Ang trabaho hindi lamang sa puluyan, kundi bisan sa diin lamang. Sa subong nga panahon, nagapati ang gobernador nga kalabanan sa mga trabaho sang lalaki, masarangan naman sa mga babayi. Sa patag sang politikas karon, damo sa gihapon ang mga lalaki. Pero mat-amat naman nga nagadugang ang mga babayi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita pong sudno naman, may gwardya nga na-dismiss sa trabaho dito sa Maya San Juan City ng hostage. Una sa balita, una sa aksyon. Sunod kaya San Juan City Mayor Francis Zamora, ining gwardya ni una nga nagpulupog sa nga pusil samtang nagapasulod sa mall last 10 kay nasang aga. May nagkalapilasan kag subong luwas na sa ospital. Ang hambal ni Mayor Zamora, ang pistol carrying hostage taker nga nakakas sa isa nga trabaho, nagdemanda kung mahimo pwede sa makaistorya sa iya mga kaupod sa trabaho sadto pagi sa video call. Awol ni sa awol, absent without leave. Dining gwardya ni, pila ka semana, way nag-obra. Nangin isyo para sa iya, kag rason sa iya sa nga pagkakas. Ang luyag sang saring gwardya ni nga paupdon sa iya sa ang mga kaupod niya sa trabaho, pero wala gid sang may isa nga nag-upod sa iya. May nag-istorya nga negosyador sa suspect mga kakson. Ang mga empleyado, kag ang nagalagaw sa mall, ang ginpagwa na. Ang mall subong ginatawag nga sa lockdown. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:16. Inela na yung hambal tayo, hindi na kapuan gina, kabulyada gina. Kasakit gali kung mayara kasang samad si mo sa ining kapital mo balang hambal bala. O tingwaan talaga. Anay Justice Secretary Vitaliano Aguirre III o kung the second, gin-aligar protektor sang sindikato na ginaangot sa Pastilla Scheme sa Bureau of Immigration. Ang naghambal ang resource person nga media practitioner nga si Ramon Tolfo Jr. sa hearing sang Senado subong hapon. Ang siling ni Tolfo, ang hambal sa ako ni Mr. Chong, amo ning hambal ni Tolfo. Ang protector sang sindikato si Anay Secretary Aguirre. Ang saysay pa ni Tolfo, si Aguirre amo ang nagbutang sang tandem nga father and son, Maynardo kag Red Marinas. Ago di mo on ang ginatawag nga visa upon arrival system sa Pilipinas. Konsiderador ni sa Hontiveros nga among chair sa nga Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, si Red Marinas ang anay chief sa nga Port Operations Division. Ang amay naman nga si Maynardo, amo naman ang nagapamuno sa Special Operations Communications Unit. Ang pastillas nag-ugat iri sa bribery scheme. Kaga nagresulta na sa total revamp sa ginatos ka mga immigration personnel sa bahin sang naiya.
ang immigration officer among una nga nagbulgar sa irregularidad sa BI sa tong Pebrero 20 sa hearing man sa Senado. Ginsiling nga 90% sa mga personnel sa sining bureau ang may angot sa pastillas bribery scheme. Ang pastillas nga modus amo ang espesyal nga pagtrato daw baby bilang natataphaw sa mga Chinese nationals nga nagasulod sa Pilipinas. Kabaylo sang bayad nga kwarta. Kalabanan sa mga ahensya sang gobyerno naton din sa Pilipinas, no? Gamay man o kondako. May gakatabo gid nga pangwarta. Namo gid sa hakugan sa gobyerno, no? Hakugan kagway sang kabulusgan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang COVID-19, anong labing ulihi? Ang balita, may kabugusan ng 86 ka mga overseas Filipino workers, OFWs, nagpositibo sa coronavirus disease. Sanding sa report sa DOH. Ang siling ni Dr. Maria Rosario Vergere, Assistant Secretary sang DOH for Public Health. Ang 80 ka mga OFW halin sa Japan. Ang 48 ara pa sa ospital, 32 nakagwa, nagapayo-ayo na. Ang iban tag-duha halin sa Hong Kong, UAE, Singapore. Ang uli nga kaso magkakson 41 anyos nga Filipino nga na-admit sa ospital sa Singapore. Amo ning ulihing update sa bayan sang COVID-19. Alas 5:21 Action Radio Philippines Standard Time. Ibalaon taon ng ato sa ding report sa patrol with action na Jana Diaz. Ato sa ding traffic report traffic situation sa sunod sa Bacolod. Sa mga bag-ola man nakaabritoro sa DYAZ Action Radio Bacolod. Action Marlon Hedovaya Action reports after edition. Sa patrol, check na si Action Jan Diaz. Traffic reports. Action Jan, mayong hapon, please, Kevin. Mes karon nga adlaw mga kagsun kag aton gid diri ma-experience kag maobserbahan ang matamat nga pagbugat sa dalagan sa trapiko. Actually haluson na gitanan nga madalanon sa palibot sang syudad ang naka-experience sa bumper to bumper dalagan sa trapiko karon gid lamang nga hapon, especially mga kagsun daman ka mga mayor nga dalanon nga aton nalabyan. Anta kita padayon nga nagambihong sa palibot sa syudad sang Bacolod. Era diri makagson sang dalan Doña Juliana, particularmente na mayroon na is extension padulong sa Ibanga Kuri karon nga pon moderate heavy to be heavy kag most of the time bumper to bumper pang sitwasyon sa dalaga sa trapiko. The reason why mga kagson nga mas maayo nga may napamtan dira nga traffic enforcer sa kinsangan mismo ang dalan Hernaes extension Takuling Road karon nga po nagod nga mo ni magkontrol sa karamoon sa mga salakyan nga ginapanugutan ng kalampuhas ikan dra sa intersection point kid mismo halin sa area sang Libertad padulong magkagson sa Bacolod City National High School nga dalanon sa tubang drabe. Kung masubrahan mga kagson kag damo-damo na nagapinonsok ka mga salakyan especially nga may haluson gani kalakat ang dalagan sa trapiko dra sa may Doña Juliana ongoing dra ang construction sa gapon sang dalanon pagpahamtang mga kagson sang mga tamburong skilid sang dalan dra wala pa natapos-tapos. Actually, tinarigdan nga semana timan kabugat ang dalagan sa trapiko sa musinadra nga lugar. Ang karon dring adlaw at mas gyapon eksperyensyahan kanakitaan ang pagpretensya sa pilag ka mga motorista nga naglabay. Gikan ka manasidlangan o kumadulong nakatunda no kung vice versa. Pero nga po nakakson amo sa gyapon noon kaangay man. Ila drama eksperyensyahan nga dalagan sa trapiko. Apektado din magkaroon ng traffic situation paglabot naman sa area sa Banga Guri. Taninti nagapinonsok ang mga salakyan dra. Even ang mga salakyan nga nagatabok
hindi to area sa Barangay Mansilingan, padulong diri Libertad area, diri na rin Alin Bukid, padulong diri pabaybay nga direksyon. Nga po makagson moderate to heavy to heavy man traffic situation. Okay na lang ang traffic situation gikan naman diri norte padulong sur Karabay, Tribanga Core kay manageable kag nakalokar gilayon sa mga traffic enforcer gikan didto sa Bacolod City Government Center. Luntay Banga Core ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Risay ko nga mga kauso na ganagan man, no? Dahil tumodit kid lamang ang traffic situation. Paglabot naman diri sa Banga Core kung gikan norte padulong sur ang aton pagambanan. Pag south going to north naman, nga po nakakson, nakabig naman diri nga moderate to heavy man sa gyapon. Sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Isa man ka kakson mga bumper to bumper sitwasyon sa dalagan sa trapiko. O kung Luson ka move ang salakyan bangod sa pagsinumbalik sa mga salakyan, ang area naman diri sang Nara Lopez Saina. Pero ang pinakarason diri kay isa naton nga kitaan nga posible kung tani malikawan ang kaangay sining sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Kung nag-aandra igtalupangan itong sitwasyon sa traffic sa area naman sang Nara Lopez Saina, kay although of course yung palayat nga daan sang bitaw nga ginakulang ang mga traffic enforcers sa palibot sa sulad sang Bacolod apang karon nga po misa ka traffic enforcer wala kita dara makitaan sang an mismo sa Nara Lopez Saina, considering the fact na damo ginadala yung mga salakyan nga rabay nga mga kagson gikan especially sa may dalan si El Monteriba, no? Tapos diri sa Nara PS Aquino Drive padulong diri Nara Lopez Saina nga ang direksyon nila. Tapos dito sa Hilado 6th Street mga kagson. Karon nga pondra bumper to bumper nagasinambunot ang mga salakyan. Iskisino na lang mauna, hindi magpatag abi lugar ang isa kag isa. Rason ko nga mga kagson haluson kalakap movement sa masalakyan, hindi gilayon makalokar kag wala sang sistema. Dalagan sa trapiko ato pagawalandra sa mo sila mismo nga lugar. Pasalamat na kita kay kapalabot ri area mga kagson sa Bigas sa Aquino Drive, especially sa Ibangga Salme mga traffic enforcers nga napamtang. Kani karon nga po na moderate to heavy gid lamang traffic situation. Kumpara nung pag-ibig ko pagkita traffic enforcers, siguro ka ginumon-gumon man. Pagka-congest, nagapinonsok ang masalakyan, plus area mismo sa Bangga Lasal. Kung dire-diretso ka naman sa may Bigas sa Aquino Drive, karon nga po, makabig lamang din nga light to moderate naman ang traffic situation. Pasalamat na kita. Kaya nagagana din ang traffic lights at least na may sistema agad. Kung dalagan sa trapiko, ang atong pagkabalan sa palibot sa sulad sang Bacolod. Sa nasiling nga mga kagson, lunes na lunes kita karon nga adlaw balik ang klase. Balik man ang trabaho sa ato naman nga mga motorista. Gani karon nga po na eksperyensahan ang moderate heavy, tubtob heavy nga sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Paglabot din mga kagson sa Dalan Araneta. Malin din mga kagson ni Nais Araneta palapos dikto naman sa Negros Occidental High School. Labay diri along Lizares Araneta karon nga po nakabig naman diri nga moderate heavy, tubtob heavy man traffic situation. Ina going sa area naman sang Magsaysay Araneta mga kagson. Ang atubang dira Gaisano City nga po moderate heavy, tubtob heavy man ang traffic situation. Mao na kung wala ba may mag-cross may magliko abi halin diri sa may mall gid mismo maliko pagit pa north kay kung may naga sa way pagit magkagsun bo siguro karon nga po bumper to bumper man ang traffic situation dira ka ang isa natabo kay inas ang aga Magsaysay Araneta pasulod magkagsun downtown area moderate to heavy ang traffic situation. Dis karon nga po nagaganagan diri light to moderate naman magkagsun ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ato pagkabalan mo sila dira nga lugar. Ang dalan Lagson diri sa may Magsaysay Araneta light to moderate kid lamang. Abot diri Lizares Araneta magkagson makabing naman diri nga moderate to heavy. Ining direksyon pasulod sulod sa Metro Bacolod Central Market nga area. Then palabot ka naman dito Nais, da naman niya na eksperyensahan ang moderate heavy, tubtob heavy nga sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Especially kay Tidragi na galabay Haluson, nga madipasero nga jeepney, may ruta man dalagan Libertad, Bata Libertad mga kagson, da man nagalabay, Mansilingan, Tacoling, nga masalakyan gikan diri sa may Libertad Public Market, laki pa mapribado nga salakyan nga nagasugat drabe sa Burutuhan malapit gid mismo sa ginsang ansang Lizares Araneta, dugangan man sa pinapayag ka mapribado nga salakyan nga naglabay sa mo mismo nga lugar karon nga hapon. Aton panyempo sa palibot sa sulad sa Bacolod manayanaya mga kagson. Ang record kung dalagan sa traffic others sa vehicle accident, aksidente ano ng aton pagkabalaan naka-record sa pitotanan ang mga vehicle accident mga kagson na Bacolod Traffic Authority Office. Pinakuli nila diri nga monitoring pasalamat kita. Although nga mo aksidente record pito on nga po na kung naling kainas ang aga tubtob siniman nga kapunanon at isula man sa mga persona nga babado sa mo sila nga mga aksidente na kaangkon siyang mayor nabi madalo mga kapilasan
sa ilalawas. Kalabanan diri na damage to property o kung nabi pagsabdingan ng isang salakyan, bungguan mga kakson kaga, amo diktong na damage ang parte sila mismo nga salakyan. Mga kakson naman na pinag sitwasyon sa dalagan sa trapiko, ito magabalan sa palibot sa sulat sa Makulod. Kahit lamang nga hapon, mga kakson sa inyo pagpauli karon, daan gininyo nga mas maayo gid kung kamo nakapanibin para lawas sa bakterya ang aton nga lawas. Dugangan pag ginakon matahom naman makakson ang aton nga panit, kung aton nga super oras kutis makakson ka hamis gid. Dapat nato ni Mon simple gid lamang magamit kita sa sabon nga 100% natural, puro herbal. Ang makakson ng Xantone Plus Turbo Soap, kang Xantone Plus Turbo Soap ni 100% natural, puro herbal. Pabatilo sang kutis kag safe na safe. Ginaganaga na pagulang sang inyo nga panit, nagadula man ni sa milasma, kung nagpanit-panit sa inyo guya. Nagapuguman sa pagdamo sang acting, punggod kag pila ka mapinalian sa ni. Paagi, Xantone Plus Turbo Soap, sobrang problema. Conference pa, ganun ang pangat na magkaksyon, bakal, Xantone Plus Turbo Soap sa pinakalapit na butika, nutagsa ka mga lugar. Rekta sa Batrola, naglibot sa Bacolod, Akson John Diaz, una sa Bacolod sa Akson sa Bacolod, Akson Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip lahat.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako ngayon. Sa pagbudlak sang adlaw. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo. Nagapabakod kag nagabalansi sang mga sistema sa ato sa nga lawas. Kung cleansing, nourishing kag balancing ang ginapangita ninyo, Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sila, ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Sobra nga sugar, kolesterol, acid, ang kulang naman dapat dugangan. Vitamin A, B vitamins, vitamin C. Ang Evergreen magtumar adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa inyo nga ikayong lawas. Sa Bacolod City, mabakal sa Farmacia Juarez, mabakal man sa Eden Pharmacy. La Carlota City, March Pharmacy. Sa Valladolid, Mami Joy Pharmacy. Ang iban nga mga butika, lawagon taramandason. Antes ang balita sa Bacolod City Hall, gamonitor, live stream, Erwin Gonzales, Tintin Soogon Brillantes, Maria Luz Grijaldo Macunat, kay Orex Soogon, Lula Consing, Doria, sang Porokmarang Mandalagan, si Heaven, si Christine Hinovea, monitor, Solano, Orwell Solano, dumduman mo tong nagbunggo si mong ako to si mo halin sa una shout out lang da Solano family sa bagong silang DSB More Power Target Action Mar o sino ginamit ni Roel Solano man alas 5:37 Action Radio City Hall Report. Syudad ginatun-an ang pagpasar sang ordinansa angon sa pag-estrikto sa pag-fill out sa mga nagasulod sa Bacolod ay nagitawag nga Health Declaration Card. Action Dale, mayong hapon please kami. Action Mark, kay nasang aga liwat kinagsapol ang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 kag isa diri sa manginangin sentro sa ilang talakayan Action Mark nga hindi sa karon na strikto nga gina-implement ining una nila nga resolusyon nga gina-aprobahan nga naga-required sining mga accommodation establishment nga hatagan ang mga turista, ang mga naga-check-in sila nga mga hotel kag ang mga pasahero man nga naga-inabot diri airport man akong seaport nga mag-fill out sang health declaration card nga ginatawag Action Mar. So kaina sa ila meeting ila diri suggest nga ginatun-an sa mga city officials ang pagpasara no formalizing sa sinika ordinansa nga istrikto nga i-require ang tanan nga mga nagasinulod diri sa mga syudad sa Bacolod nga mag-fill out sang health declaration card o kon HDC nga ginatawag. Ang HDC Action Mar include diri ang blanco lang imo diri nga fill outan kun diin ka nagbiyahe, travel history ang imo sini nga ginabatyaga sa sulod sang duha ka semana o kon 14 kadlaw Action Mark. Kaina sa press conference ginpahag diri ni Dr. Graystan sang City Health Office kag spokesperson man sang task force ang purpose man diri sang HDC is ang tutuod nga travel history sa mga guests or tourists nga nagabot sa Bacolod mahibaluan sang syudad kun diin sa nagkadto ang ila sini nga ginabatyaga kag maproteksyonan Action Mark ang syudad kag mga tawo sa palibot or residente sa syudad sa Bacolod batok sa COVID-19. So sabay din ni Vice Mayor Elcedo Familiaran understudy sa karon ng ining proposal kag pabor naman si Bacolod Mayor Evelio Lunadia nga stricto man nga i-enforce ang ini nga question. Aling tingog ni Dr. Graystan ni Bacolod Vice Mayor Elcedo Familiaran. Right? Action Dale.
Asun dahil? Yes, Action Marno. So, sige, karon sa pagpangalagad sa Action Firing Line, aton mabatian si Dr. Grace Tan, kag si Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran, ang chairman sining Bacolod Interagency Task Force against COVID-19 Action Mar. Ang bottom line mo lang diri is protection sa mga residente sa syudad sa Bacolod, kag panigurado nga hindi makasulod ining COVID-19 diri sa may syudad sang Bacolod. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action na Dave Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, ang tingog sang na-interview ni Action Del karon sa Action Firing Line. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton ginarekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Hindi mapauli sa iban ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa ato na mo hindi sa ang manunggal. Kung nga palang luya naman ni mo sining nga lawas. Tilaw sang Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Sigurado gid nga makabulik ini. Available sa RX Drugstore, sa Mims Pharmacy, sa Caro Pharmacy, kag sa ibang nga butika sa inyo sa nga lugar. Magluwas sa Panyawan Herbal Capsule kung muscle pain naman na pagkahambalan, yaraman ang Panyawan Liniment. Panyawan Liniment, Panyawan Herbal Capsule, tanan himo sang said marketing. May report na hindi pwede dire Saudi. Naway man na. Naway sang bandara Saudi. Tungkol sa COVID. Way pa so far. Ulysses Katunina, patamyaw na sa mga pulis sa Valladolid. Labi na gid kay Captain Joseph Katunina. Salamat Ulysses. Christian Roa, Mary Jane Saludares, thank you. Kenneth Valencia, ara sa D-Dane Jonah, kung hindi matapos ang pag-abot sa October, dako gid ning epekto sa maskara, dako gid halit sa corona sa ato sa Earth. Hambal ni D-Dane Jonah. Kung kapati ko nga hindi kaya maniguro madugoyan ang COVID-19 niya. Alang kay Marso, duga-duga pa naman itong bulan sang Oktobre. Pero ang lain lang yan dari sa Pilipinas, kag sa madamo pangapungsod, apektado gid ang industriya sa tourism industry. Makin mo nga kuntani mayara pa ginatos ka mga turista, mga kadto sa isa ka lugar. Di pwede kabanti mayara sang COVID-19 nga threat. Dari sa Pilipinas, apektado man. Dari sa Negros Occidental, apektado man. Amo niya kalapnag sang halit na dala subong sang COVID-19. Nagpangita kabalas ang antioxidant nga vitamin para sa mata. Ari na ang MyTC, alkaline nga vitamin C. Napamatud-an ini sa mga siyentipiko. Manami. Magbulong sa mga balatian sa mata, MyTC. Makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata, katarak kag glaucoma. Agod nga mga epektibo ang MyTC, inyo parisan Santon Plus Herbal Capsule. Ang MyTC kay Santon Plus mabakal online, pwede ka mo magpapadeliver. Sino sa nga balay, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Facebook page. Ang balita sa patrol naman, aton balikan dugay-dugay. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo.
Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Las 5:47. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Oras, ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Ang mga Pinoy mahiligin magkape sa aga sa hapon kun kaysa tub-tub maggabi. Apang masabi nga reklamo sa pagsaka sa ilang acid, masabi nga pagsulab sang sulok-sulok. Sa mga coffee lovers, di na problema, ari ng Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa soya, Santons ka malunggay. May kape ka na healthy ka pa. Santon Plus Coffee Mix, mabakal sa pinakamalapit nga tindahan sa inyo lugar. Patrol Reports. Balikan ta patrol with action. Jan Diaz, asun dyan sa report, please kabin. Pagod naman sang mando, gikan naman sa head office ng Philippine National Police, maskin pahugot mano kung ginpabakod pagid sa mga kapulisan dari sa sulad sang Bacolod, ang ilang kampanya baktok bala siliga nga pagpanaho lakit na dari ang pabulang action mar. May angot sini, bali mga ka mga persona ang ginpasakaan sang kaso sang kapulisan sang police station number 8. Matapos naman yan na aktuan abi nga nagapauwak bala sang manok action mar ang area sang Purok Punta Balas, Barangay Panokoy, Sulad sang Bacolod, kahapon sang hapon. Yang nadakpan, duwagi lamang ka mga persona, ang tatlo dari at large apang identified sang aton nga mga kapulisan, kay ginupod man sa pagpasaka so nagakaigo nga kaso, pagi man action marlon sa regular filing. Ang mga nagkadakpan, ang Musanda Richard Volontate, 30 anyos, Ramon Sitias Jr., 53 anyos. Ang mga nakapalagi naman ang Sunday Jonathan Sitias, Noni Lona Pagunsan, kag Joy de la Peña. Lunsad na legal ang edad action mark. Rodrigue Police Major Charles Sever, ang station commander sa police station number 8, nagkamaton sa report ang mga kapulisan gikan sa pila ka mga concerned citizen kaya nagpalabot sa impormasyon nga may nagapatigayon sang uwak, wala nagapauwak abi sang manok bot silingon, ibutang nila action mark sa isa grabe kagamay gid lamang nga daw bulangan, pero actually tila improvise. Nagpangwa sila balas sang net action mark. And then ginbutang nila sa sansalon, tapos amo na gibutang nila abi bilang kodal, kag amo na ang sa tunga ginbutang nila ang duwa ka mga manok, araw na hulong ang mga manok. Nga usually amo gining ginapauwak gin man mong na recover to ang duwa ka mga manok action mar na tugok sila ulo galang kay tihulong rahan nga manok pulting resistensya. Na recover pagidri ang kwarta nga 460 ka pesos. Di ka naman dito sa mga nagkaladakpan. So, diri, sa nga mga tagkrik, sa mga nagkaladakpan, abi, nga inigali sa mga coater ni sila, no? Amo niyang nagaplastadra, bla, nagapatigayon sang pagpauwak kung pagpamulang na mismo sa area sang Purok, Punta Balas, sa Barangay Panokoy, Sulad sang Bacolod. And ti karon na gina pa yung tabi nila 3 ka persona kung ibang pagib. Kaya pagpayag dali ni Sir Reber nga hindi kinamang taga area sa Parokoy ang mga nagapadulong dala sila lugar. Yara pa mga pangayaw nga nagalabot pa dira lamang nga makaintra kung nabi makataya sa pauwak nilang ginaobra. Ang sa may pauwak sa area sa So, nagkanda kita operation is because nakabatong kita information nga
every Sunday may nagapawak dira. So after nato na validate nangin positive king kadakan naton operation no. Then tigayon na nato na dakpan ining duha ka hospitado. Pero madamo ni sila pagkatabo. Nagpalalagyo lang abi kag nato naman na identify ang ining nag-maintain dira. And then ang mga may partisipasyon sa pagiwat sang illegal nga pawak dira sa area. So ano na sila weekly gaman na sila. Yes, so weekly nagapawak na sila. Especially Sunday. Dambo sang pangayaw, hindi lang mga taga dira. Ang sumagot yan si Police Major Charles Sever, ang Station Commander sa Police Station number 8 ni Angod Drabi sa ila naman nga pagpasaka sang kaso sa 5 ka persona diri nga mo ninadakpan kag na-identified man nga bolbado sa pagpatigal sang pauwaka dahil sa area mismo sang barangay Panukoy Surad sang Bacolod. Sila nagapangutubang sang kaso nga paglapas sa lahi nga dumi sa pagpatigayon sang illegal gambling kaya lamang ang bulang aksyon sa idalon sa Presidential Decree 449. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz ang nasabitan sa aksyon na sa Bacolod Aksyon o Radyo. Oy, sa mga nagapangita sang vitamin D3, akong ginarekomendar gina ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Ang Life Extension Philippines, damo sila iban nga produkto pagkada mas maayo kung kadto ka mo sila nga taratapan. Nahamtang sila sa mga GA Esteban Building, Lacson, South Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Si Yolin Juarez Flores, thank you. Si John Arquillas. Si Ruel Solano atong nabugdungal isa kon nga driver dara sa area sa nga downtown. Okay, dumduman ko to ba. Salamat kay Noel. Netsoga Estita Indonila. Musta na ang still sa Taytay sa Lacson Extension? May nakita kong aksyon pero daw obras ang kinder o dara still ho. Kasi na ginaplanuhan ko nung tuod mayara sang lulot sanbla. Inang ruida sang motor pwede magburahog to daw laba-laba sa roller pa mo. Ang ining rectangle nga laba bla sa steel nga Taytay dara sa may Lacson Extension. Ano ginhungod nga ginama kay kay rectangle ginsa nga katadlong bla linya. Di na madagoyan na matalopang dagyan sa ulihi. Provido Ejan James Red, thank you. Si Ruby Rosmi, salamat man. Alas 5:54, ibubo tayo nato sa nga katapusan ng mga commercials. Balik kita pagkatapos lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita. Pinadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Ang iban nga balita way tamalabutan tutok sa Action Firing Line. With Action Brian Morden, Lasay si Media, tubtuban sa 9 sang gabi. Si Ronelo Onyate, good afternoon. Evelyn Nipomicino, nagapamati man. Magasunod na aksyon na balita evening edition dugay-dugay. Inyo palatuntunan, magabalik na naman buwas. Obod ki aksyon na Henry Espolgar sa technical control. With action na El Rey Dutelius. Salawat na kapangakutes ang wala pasensya lang sa ato sa nga tingog, sa ato sa nga deliverable kaya hindi kita makabulyada gid. Ako naman aksyon na Marlon Hirawaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,